Subong naman, obrahon ninyo ang ini nga buluhaton. Ang ini nga buluhaton may titulo nga, Tandaan Ko. Sa sini nga buluhaton, mangita kamo kag magunting sang 3 ka laragway nga nagapakita sang wala sang paghalom o delikado nga ginahimo kag itapik ninyo ini sa sulod sang kahon. Ihambal kun nga dapat ninyo ini tandaan kag likawan. Tapos na bala kamo? Maayo. Nantawon naton ang obra ni Maria. Pamatian naton siya. Amo ini ang akon obra. Nagtapik ako sang 3 ka laragway nga nagapakita sang wala sang paghalo o delikado. 1, 2, 3. 3 ka laragway. Una nga laragway, dapat tandaan naton, mahalong kita sa paggamit sang gunting, kay pwede kita sini mapilas kag matuslok. 2 nga laragway, dapat tandaan man naton nga hindi magbutang sang kung ano nga butang sa baba, ilong kag dulonggan. Pwede kita sini matuslok. Kag 3, tandaan man naton nga matulok sa wala kag tuo antes magtabok sa dalan para hindi maiptan sang salakyan. Wow! Ka-very good kay Maria! Kag ka-very good man sa inyo mga bata! Kay gapamati ka mo sang maayo. Gani, tagaan pa kamo sang bituon.